Tubig nga nagabara sa barangay Napnod, Leganes. Ginreklamo sang pumuluyo. Balatian kag peligro sa kabuhi ginakabalakan. Si John Sala nakatutok. Luwas sa kangawa dala sang pandemya ginakabalakan sa mga residente sa Napnod, Leganes ang mga balatian nga dala sa tig-ululan. Mas labi nga ginakabalakan ang nagabara nga tubig sa ilang barangay matapos sulubon sila sang baha. Suno sa mga residente bangod sini ang mayor nga dalan pasulod sa ilang mga balayang hindi na maagyan kag delikado pa. Madamo nang nagakadalinas kag mahigko pa ang tubig. Sa mga dengue. Mabudlay gani ang iban sir nga dalakat ba panglakaton isa madanlog. Ting isa magwa ang iban nga halin dito sa Piakpulo, Trimage. Ti basa ang putok, ti bahon gid nilang sapatos nila. Isa ga kadanlog pa sila. Yung isang iban may mga dala. Dugang pa ni Gerald masubra 3 ka bulan ang ilang pagantos. Napalabot na Manila ini sa barangay apang wala pa masolusyonan tubtub subong. Ginakabalakan naman sang amay nga si Roy ang ikaayong lawas sa iya mga kabataan ilabi na kun maglusong sa nagabara nga tubig. Ang iya ka ilaga na bla. Amo po ng buwan nga ano sa mga kabataan di mo, latian mo. Luwas na may pilas, masudlan sang bakterya sang ilaga. Panawagan ni Nanay Nelia nga masolusyonan na gilayon sang barangay ang ila problema. Butangan ko na gani da sang sako ng sudlan duta bla, duwa ka tangkas, kagi kuanan sang lapat nga hindi magkuan pro ulapaw mangyapon. Suno sa barangay officials na palabot na nila sa Provincial Engineering Office ang ilang hinyo apang dapat pa maistoryahan nila upod ang opisyalis man sang kaingod nga barangay ang manginlihok angot sini. Ito ang city engineer, ang traffic engineer. Nagkatapi ang barangay, hindi magbakti ang tanan na tubig ng barangay Napnod. Dito na sa ila. Inatak ko no, ang una napakukan ang baybay. Para na dito, magkato ang tubig sa baybay. Di kung lang ko no, hindi na kami talaga sa ang barangay. Mga kapuso sa inyong mga problema, reklamo kag issue, ipa One Western Visayas mo. Ipadangat paagi sa One Western Visayas Hotline 0967-325-1305 o kung magtawag sa 329-2110. Pwede man magbilin sang mensahe sa One Western Visayas Facebook page. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, One Western Visayas.